Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugasan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edisyon. Karon nga adlaw Sabado, Enero 22, 2022. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pag sa www.actionradyobacolod.com.ph. Ang yung tagbalita, Aksyon and Defensor. Kagkaroon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal. Governor Lacson nagpositibo sa COVID-19. Quarantine facility para sa mga nagabusong kag bag-o bata liwat ginbuksan. Sa mga nagapanguna nga balita national, big time oil price hike ipatuman masunod nga semana. DOH nagapangita sang volunteer vaccinista para sa pagbakuna sa mga kabataan. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:15. Detalye sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala ng traffic to or ng traffic dito sa sunod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Okay, everyone, ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako Is brought to you by Chucky makes nap time. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:23, kakaroon sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Nagpositibo sa COVID-19 si Negros Occidental Governor Bong Lacson. Suno kay Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II, kay nasang aga singin swab si Lacson kag nagwa ang resulta sinilas 2:20 sining hapon. Dugang pa ni Diaz, posible ba niya paidalam sa contact tracing kag i-swab test ang iyang mga bodyguards, staff kag driver nga masabi nagaupod sa iyang alakat. Wala naman sang kabalakan sa mga staff sang gobernador sa opisina, bangod umpisa sang Webes, wala na ini makapalapit pa gikan sa mga lakat sini sa sur nga bahin sa probinsya. Apang nagpasa gihapon sing ilang mga ngalan sa Provincial Health Office. Palayag pa sang Provincial Administrator, hindi man magproblema ang naatubang sadto ni Lacson sa sur sang Miyerkules kag Webes, bangod nagpa-antigen test ini sang among mga inadlaw kag non-reactive ang resulta. Wala man naka-close contact ang gobernador sa iya pamilya. Karon sini, mag-isolate anay si Lacson apang ginahibalo pa ni Diaz kung pinakaadlaw. Ang maayo lang mga balita, tungod nga yara sa maayong kahimtang ang gobernador. Kag siya pa ang
nagmaneho sa nga salakyan padulong sa Teresita Halandoni Provincial Hospital sa syudad sang Silay kay nasang aga kag nagtaho naman ang iya nga ubo. Sa dugang nga balita, lokal, liwat nga ginbuksan sang lokal nga panguluan sa syudad sa Bacolod ang Graciano Lopez Haina Elementary School sa Barangay 31 bilang quarantine facility para sa mga kababainhan nga nagabusong kag bag-o lamang nakabata. Suno kay Councilor Renesito Novero, ang chairman sang Quarantine Center Action Team o QCAT, ini nga lihok ang kabahin sang aksyon nga ginhimo sang syudad kasunod sang liwat nga pagtaas sa kaso sang COVID-19. Dugang pa ni Novero, natala naman nga magapatagayon sa meeting ang komitiba sa mga principal sang siyam ka mga buluthuan sa palabuton nga Martes, agod talakayon ang preparasyon sa nga mga lugar in kaso nga kinahanglan pa o kung kinahanglanon pa sang syudad ang dugang nga mga pasilidad. Nagdugang kita isa ka quarantine facility ang Lupisaina. Dedicate natin na sa mga pregnant kag sa mga post-delivery nga cases bala. Okay. Tawag nila postmart. Ang Lupisaina, ang medalya ya hindi man natin mga positive cases kundi mga gaulat bala ang result na quarantine. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Councilor Renesito Novero. Ginklaro sang Task Force Basura Action Officer Wilfredo Tabagio Linggo nga wala na sang nabili nga backlog sa mga basura. Nga sadto wala mahakot sang garbage collector nga IPM pagkatapos sang holiday celebration kapag igo sang Bagyo Odette. Suro kay Gulingo, pagi sa Action Center nga ginpamtang sa tatapan sang Department of Public Services sa DPS, tanan nga mareklamo ang ilan na baton gikan sa pumuluyo ang nakakolekta na. Dugang panigyo linggo, gindugangan man sang IPM ang ilang mga salakyan kag operasyon nga naglabot sa isa kagatos ka trip sa kada adlaw. Sa apiyag nga bahin, madamo nga mga individual sa Bacolod ang nagkaladakpan sang Task Force Basura nga nagapasaway apang ini sila ang wala pa ginpapanaugan sang penalidad sa baylo ginhatagan lamang sang nagakaigo nga paandam. Una sa balita, una sa aksyon. Action na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:26. Santon Plus Gold, isa ka food soup. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong.
Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Today, everyone, ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa siningang henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito kami diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
balita. Una sa aksyon. Life Extension Vitamin D3 ang kagkaroon sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita nasyonal. So, gataon sang liwat nga pagsaka sa presyo sang gatong nga mga motorista sa masunod nga semana. Ini ang ikaapat nga semana nga may pagsaka sa presyo sang gatong. Sa pagbana-bana sa mga kompanya sang langis, magasaka ang presyo sang gasolina sang piso kag 45 sentimos tubtob piso tubtob o kun piso kag 55 sentimos sa kada litro. Samtang piso kag 80 sentimos sa tubtob piso kag 90 sentimos naman sa kada litro sang diesel. Ginapaabot naman nga magasaka sa piso kag 55 sentimos tubtob piso kag 65 sentimos sa kada litro ang kerosene. Sa karon, wala pa sang indikasyon nga maganubo ang presyo sang gatong sa mga masunod nga semana. Nagapangita sa karon ang Department of Health sa mga volunteers para sa COVID-19 vaccination sa mga kabataan edad 5 tubtob 11 anyos nga mag-aumpisa sa unang nga semana sa Pebrero. Suno kay Dr. Eric Tayag, ang Director sa Knowledge Management and Information Technology sa DOH, kinahanglan sang dugang vaccinees tungod may masobra 12 milyones sa mga kabataan nga pagabakunahan. Samtang ginanunsyo ni National Vaccination Operations Center Chair Undersecretary Miar Nakabutahe nga natala na ipagwa masurong yung semana ang guidelines sa vaccination rollout. Una sa balita. Una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:37. Kag inyugin pamatian ang kabuusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang Section Balita Evening Edition karong adlaw Sabado, Enero 22 tuig 2022. Ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas. Labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,